Brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pitsa 28 na bulan sang Mayo tuig 2020. Anano ang mga balita kag isyu ngatong talakayon para karon nga adlaw. Si Mayor Bing nag-upod na sa mga nagapamatok sa pagbukas sang klase sa Agosto 24. Suno sa alkalde sang syudad sa Bacolod, mayoriya sa miyembro sang League of the City of the Philippines nagapamatok man sa pagbukas sang klase base sa survey nga ginpatigayon. Sang dablag lang, ang sangguniang panglunsod sa Bacolod nagpasarman sang resolusyon nga nagaduso nga ipaiway anay ang pagbukas sang klase sa Agosto 26. Iniangot pa sa nagapadayon nga pamahog sang COVID-19. Bisan si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga wala anay klase mientras tanto nga wala baksin nga matukiban batok sining COVID-19. Suno sa alkalde sang syudad sa Bacolod, unahon anay ang ikaayong lawas sa mga estudyante. Kag gina-question man ni Mayor Bing kung paano ipatuman ang social distancing sa kabataan kung ara na sa tagsa-tagsa ka-eskwelahan. Tuod man, no? Hindi mo na mapunggan ang kabataan mo, elementarya, high school, nga maguding-uding, magkinitanay, gubagid ang social distancing. Labi kaglabaw sa tanan, delikado pa nga ipabalik ang mga kabataan sa tagsa-tagsa ka bulutuan. Ugaling kung kaisa nagapasunaid man kita kay manti ang mga manunudlo bala sa mga pribado nga bulutuan ti purti subong ang pag-antos man, no work no pay man, no? May ara gani ang mga pribado nga eskwelahan nga daw hindi na magbukas. Sang ila sini mga bulutuan na. Kay man ang pila ka mga pribado nga bulutuan tawabla wala man maguna-una nga maabot ang COVID-19 ti iban na naglow na sila mo ipatahom sa eskwelahan, ipapinta bag-o sa eskwelahan, ang tanan-tanan nga mga facilities sa eskwelahan bag-ohon, Diyos disgrasya, inatake sa COVID-19 daw hindi kabayad sa loan sa tagsa ka pribado nga bulutuan. Ti lain ikumparar taya sa publiko nga bulutuan nga bisan wala klase ya sige ang sweldo sang aton mga manunudlo. Amo na yamo ang patakaran sa aton gobyerno. Sang una, kung manunudlo ka sa pribado, daw ginaagaw kay dako ang sweldo. Subong ang mga manunudlo sa pribado gayo nga magsaylo sa pampubliko nga bulutuan. Nga aman luwas nga dako ang sweldo, ti ang benepisyo mayo Kung wala klase ya, kung sira klase, sige sweldo. Lain sa mga pribado nga bulutuan niya, nga kung hindi ka mag-ubra, wala ka man sweldo. No? Amo na ang kinalain, subong, sa nga pribado kag pampubliko nga bulutuan. Pero sa nasiling ko na, ina-konsiderar man naton ang balatyagon sa aton manunudlo, pero nagaayo man. Ako, abi, bilang isa ka ginikanan, gaayo man nga hindi talang paggulpihon, hindi tanay magpadali-dali balik sa tagsa kabulutuan kay padayon pa ang pamahog sang kagaw sang coronavirus. Pagkatapos sini, balik kita tanan sa bulutuan. Wala man siyang ginikanan niya nga hindi gusto nga mag-alam ang kabataan niya. Wala man siyang ginikanan nga gusto nga hindi makatapos ang kabataan niya. Kaya mo lang manggad nga ipanubli ya.
sa kabataan ang alam. Pero sa karon nga panahon nga muning kadelikado, ginapapili kita sa duwa mo. Edukasyon kag kabuhi sang estudyante. Natural kung ikaw ginikanan, kung pasulabihon mong kabuhi. Natural na iya sa ginikanan. Anon mo nang alam kung madisgrasyang kabataan. So, tapuson tanay, panawagan sang halos mayoriya, tapuson tanay, ngita tanay bulong, tapuson taning COVID-19 antes magpabalik sa mga estudyante sa tagsa-tagsa kabulutuan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Kahapon nga monitor ko, pati gali ang Department of Interior and Local Government, DILG Regional Director nga si Iglesia, siling niya kami, wala man kami balo, kon pilagid, ang magpalauli, wala man sa detalye, nga ginahatag ang aton nasyonal, nga panggobyerno, nya ti amon wala gid kami mahimo, pati lang kami sa mando sang presidente nga papaulion ang mga 24,000 ka mga OFW sa tagsa nila ka mga kaprobinsyahanan. Nya ti wala gid bisan kami kon amo ini ang balatyagon sang lokal nga mga government unit nga wala gid sang koordinasyon. Nya ti pati kami wala man. Wala man kami kabalo kung pila magpalauli. Wala man gani kami kabalo kung san o mapauli. May ara nga subong mapauli. Dugay-dugay, i-cancel naman. Pag-cancel sang flight, dugay-dugay, tawag naman, nga ara naman, maabot naman. Amo ining nagakatabo subong sa mga OFW naton nga mga kauturan. Tidbikan diri sa Bacolod kag Negros, klaro, nya may maabot. Gulpi lang, masiling naman ang airport niya, wala, cancel ang biyahe. Palauli naman ang mga magasugat nga mga opisyal sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Dugay-dugay, pag-abot nga mapahuway niya, ara niya maabot naman ang eroplano. Daw, ang guwasin daw, hindi maintindihan. Tiyan mo ina, nga kon ang aton Region 6 nga DILG, wala man hinalungong, wala mas kabalo kon pila ang magpalauli. Tiyan mo man na ang nagkakatabo dis Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. O galing amula na, budlay man mo, maakomodar. O galing kinalan ng preparasyon mo. Tani bisan 2 kadlaw lang, antes makatawag, na makapreparar. Ini yan nagkakatabo subong, galupad ng eroplano, galakat ng vapor, kag magsiling niya may maabot na. Di kundi, kung ikaw ya, Bacolod, kung ikaw ya sa mga probinsya, masala kay. Kadamo sa obligasyon mo. Nga, may obligasyon ka, mangita ka sa lakyan ngay sugat. Pag abot mo dito sa airport, gareklamong iban, nga wala pa makakaon, pagitaan mo sa lugar nga makakaon. Pagitaan mo pa sang mga magabantay nga nurse sa tagsa nila ka mga lugar sa diin sila, ibutang dira sa quarantine area. Tanan-tanan, gasala-sala ikaw. Amo ng aton mga opisyal, ate, pulaw man hasta magagaw, la kamay mo. Kaya mando sa presidente, batunon mo. O galing, siling sang aton mga lokal nga opisyal, palihog, jutay lang nga koordinasyon. Mapos mo lang na, tanan nga komunikasyon, subong, kadasig lang mo. May mga cellphone, may tanan na, may mga social media, nga hindi pa gamiton. Kapos na, kuhaon mo tanan nga mga cell number sa mga lokal nga opisyal, nga magabaton sa mga OFW, amo ni oras, maabot. Amo ning ila kadamuon, 20 sa probinsya, 20 sa Bacolod. Di kundi daw makapahagan-hagan sa ginabatyag sang mga local government unit nga preparado sila, nga preparahan ta, 20 mag-aabot sa aton di, preparahan sa probinsya, 20 man. Pero niya wala kasiguruhan, pag-abot, wala kabalo kung pila ang taga Bacolod, kung pila ang taga probinsya. Tigit pamangkot ang DILG region, dati wala man. Nya pati kami, warat hinalungong kung pila ang magapauli sa tagsa ka mga local government unit. Pwerte, no? Kadamo sang komunikasyon, mga bag-o nga komunikasyon, wala ginagamit.
Ano ni, pagustuhan na ilang? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:51 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Inyo na bataan, ginadulong. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 56 ang ginasinggitan sang pila naton ka mga pumuluyo hustisya para sa pinamatay pinanumba dire sa syudad sa Bacolod. Kasunar kamo alin kay Gerald Cuadra, alin kay Maui Hular, alin kay Kasik Tan, pakadto kay Randolph Domingo, kag pila pagid ka mga nagkalatumba sa Bacolod, ti ang pila ka mga sektor na binagid sa mga negosyante, sila niya daw kadelikado, gapanawagan hustisya ang pila ka mga pamilya sini. Nakasunar kamo nga ini nga mga kaso, gaamat-amat lang gakadula. Di gamamangkot sila, ano ni hustisya nga mahatag ta? Sini nga mga pamilya. Madamo ang nagasiling niya daw nabutang lang silimot ining mga pinamatay dire sa syudad sa Bacolod. Iban sini mga prominente nga pamilya dire sa syudad sa Bacolod. Pila ka mga rason sini nga maatag mo ni. Ang mga pamilya nga iban hindi naman interesado nga magpasaka kaso. Ang iban nga pamilya, aligot-got lang, una lang, gasinggitan, hustisya, tapos maalimunaw ang kaso. Madula lang ang kaso. Amo niya nagkakatabo subong. Si Randolph gani pamilya ya, hindi naman gusto nga i-autopsy, hindi naman gani gusto padalman ang kaso. So, ining mga ginpamatay diri sa Bacolod, ang kapulisan niya luyagid. Ang kapulisan niya wala man nagauntat nga imbestigaron ini. Pero kung wala kooperasyon, kag hindi man magkoopera ng pamilya, ano ang mahimo sa mga kapulisan? Ano ang solusyon sini? Ang solusyon kasimple gid lang para mauntat ang pinatyanay diri sa syudad sa Bacolod. Ang solusyon unta-tonta ang pag-intra sa illegal nga droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Radio Philippine Standard Time, La City 2, salot ko lang niho. Kay base sa Resolution number 40 sa National IETF, RI, sumugod Hunyo 1, Tubtob 15, magapaidalom kita sa Modified General Community Quarantine. Sa Visayas, sa Region 6, ang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, ang Bacolod City, ipaidalom ini sa Modified General Community Quarantine. Kung ano naman ang mga guidelines ini, hulatonta. Kay maghalin ini sa national. Ang mga guidelines ipapanaog sa local government unit. Klaro, Hunyo 1 ha, bantayan to Tub 15, magapaidalom kita sa Modified General Community Quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.